Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo nga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. DOE nagpasagot sa power plan nga ginadusot ni Mayor Albi Benitez para mapanubo ang bilis ang kuryente. Isa patay, isa pinaso sa shooting incident sa Sipalay City. Duha ka mga truck sa Banwa San Toboso ginpangsunog sa mga armado. Tag-iya sa duta nga may inog demolish nga mga residente handa ibaligya ang duta sa syudad sa Bacolod. Kag sa good vibes, teacher kag artist, may solar powered nga e-bike kag studio. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tag-iya sa nga duta sa barangay Punta Taytay ang handa nga ibaligya ang iyang propiedad sa syudad para mangin on-site housing para sa informal settlers. Nagtahaw ang tensyon sa puro katilingban sa barangay Punta Taytay kahapon sang nagdialogo si Mayor Albi Benitez kag City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. sa tag-iya sang duta 8 ka pamilya sa mga illegal o informal settlers nga natalana i-demolish ang balay kag mga barangay officials. Nakasugtan nga sa Enero 28 sa marason nga tuig na lang ipatuman ang napuspone nga demolition sa lugar. Ginsiling man sang alkalde nga nagpabutyag man ang tag-iya sang duta nga ginaistaran sa mga informal settlers nga handa siya nga ibaligya na lang ang iya propiedad para sa ginaplano nga on-site housing program sang syudad. Ginpahayag man sang alkalde, mapangitaan sang relocation site ang mga panimalay nga natalana i-demolish antes sang deadline. Sa number 9, Vice Mayor Elcid Familiaran ginapaabot nga makabalik na sa regular session sa Sangguniang Panglungsod ini matapos nga magpositibo sa COVID-19. Naka-home quarantine karon si Vice Mayor Elcid Familiaran matapos nga magpositibo ang iyang rapid antigen test sa COVID-19 sa Martes. Domingo, sa nag-self-isolate ang vice-alkalde sa makabatsyag sang sore throat kag hilanat. Kaina, nagnegatibo na ang resulta sang rapid antigen test sang vice-alkalde kag wala na siya sang hilanat humalin pa sang kagabi. Padayon siya karon nga nag-recover sa tuyo nga makabalik naman sa regular session sa konseho sang syudad sa madason nga semana. Sa masunod nga mga inadlaw, magapadalom liwat sa antigen test ang vice-alkalde agud makasiguro nga hilway na siya sa COVID-19. Nagapati siya nga posible sa ginatabungan niya nga Vice Mayor's League niya nakuha ang virus. Sa number 8, masobra sa 600 ka mga bumbero sa bugos nga Western Visayas ang ginpaidalom sa drug test. Sang Martes ginsuguran ang duha ka adlaw nga mandatory surprise drug test sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa 645 tanan ka mga bumbero kag office staff sa Negros Occidental. Sunod sa kay FO1 Sheena May Valerio, ang Public Information Officer sa BFP Negros Occidental, ginpatigayon ang drug test sa pagpatigayon man sang inspeksyon sa mga personnel. Magluwas sa Negros Occidental, ginpaidalo man sa drug test ang iban nga mga BFP personnel sa bugos nga Western Visayas. Ginapaabot nga magagwa ang resulta sa masunod nga mga inadlaw. Kung may magpositibo sa drug test, ipaidalom siya sa confirmatory test kag kung magpositibo liwat, sarang siya mapasakaan sang kaso kriminal kag administratibo. Ini ang kabahin man sa programa sa BFP sa pagpasiguro nga drug-free ang ilang hanay. Sa number 7, sa Banwa sang Isabela, isa ka senior citizen na patay matapos gintiro sa mga armado nga nagapangita sa iya nga umagad. Mistaken identity ang mga natanaw sa karon nga ang bulusong PNP sa pagpatay sa 74 anyos nga si Narciso David sa Barangay 5 sa Isabela sang kagabi. Sa investigasyon sa PNP, may nagpanuktok ng mga persona sa balay ni David kagin pangitang iya sini umagad. Bangod sa madulom, ilan na lang gilayon niya gintiro sa makapila ka beses si David nga nagresulta sa iya kamatayon. Suno sa pulis, nagpakig-angot na sa PNP ang umagad sa biktima kag nagsiling nga mahimo sagid man ang target sa mga armado bangod sa nagabaton man ini sa pagpamahog. Parayon pa karon ng investigasyon sa PNP sa amo nga kaso.
Sa number 6, duha ka mga truck ginsunog sang mga armado sa Tuboso. Padayon karon ang investigasyon sa PNP angon sa pagsunog sa mga armado nga persona sa duha ka mga truck sang tubo sa barangay Tabunak sa Banwa sang Tuboso kahapon. Suno kay Major June Ray Batadlan, ang hepe sa Tuboso PNP, 8 ka mga armado ang nagsulod sa kampo kag ila gintipon ang mga nagatrabaho didto na kag ginbubuan sang gasolina kag ginsunog sang mga armado ang makina sang duha ka truck. Posible suno kay Batadlan nga mga katapos ng New People's Army ang may kahimuan sini apang ila paginahibalo kung ano ang motibo sa pagpangsunog sa mga truck. Sa number 5, sa Sipalay City, isa patay, isa pilasun sa natabo nga pagpaniro sa kahapon nga adlaw. Patay ang 40 anyos nga si Jomel Espora matapos kagilutang kahapon sang hapon sa dalan sa barangay Mambaruto sa Sipalay City. Pilasun man ang 23 anyos nga angkas nga si Rogie Fajardo. Sa investigasyon sa Sipalay PNP, nagasakay lang sa motorsiklo ang duha ka mga biktima sang hinali na lang nga ginbalabagan sa nagamotor nga riding in tandem nga mga sospek kag ginpalukpan sang makapila ka beses. Dead on arrival si Espora sa ospital, samtang parayon nga ginabulong si Fajardo sa isa ka ospital sa Bacolod City. Ginhibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpaniro sa ila. Parayon ang investigasyon sang Sipalay PNP. Sa number 4, June 2023, ang target nga makapatigayon sang bidding para sa bulk water project na ginakabig flagship program sang probinsya. Ginsakdag kaina ang pinakauna nga meeting sang Technical Working Group upod ang Core Group para sa Public-Private Partnership o kung PPP projects, kaupod ang partners sa PPP Center kag mga consultant. Sunog kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, samtang nagatrabaho sila para sa malugo imbang nga bulk water project nga nagalakip sang feasibility study, dala naman diri ang pag-train man sang PPP Core Group kag katapos ang TWG para sa mga ginapaabot pagid nga PPP projects. Labing tinutuyo sang bulk water project nga tigayon masabat ang kakulang sang tubig sa probinsya kasubong man ang pag-access sang matino nga tubig. Ang problema sa cholera kay iban pagid nga waterborne diseases isa lamang sa ginatubang sa karon nga pagpanghangkat sang probinsya. Surface water tigaylo sang groundwater suno kay Diaz amo ang tuyo nga matap. Dugang pa niya, masabat man sini ang pila ka mga environmental kag social issues. Sa karon ang Water District sa Talisay, Silay kag Bacolod ang nagpadala sang sulat nga nagapabutyag sang ilang interes sa pag-subscribe para sa bulk water. Ang surface water amo nang aton nga i-purify kag amo nang aton nga i-supply sa aton nga mga LGUs kag sa mga water districts naton. So damo siya nga aspeto ang ginaigo ya, environmental, health, social development. And we want also to help people nga ang ilang problem sa tubig hindi na mag-recur, no? Even especially sa Bacolod gid kay ti damo na di undersupply, no? Damo man wala supply gid, no? And kulang gid yang ilang supply of water for distribution sa aton nga mga pumuluyo diri sa Bacolod. Sa number 3, wala sa may matabo ang suspension of military operations sining holiday. Sunod sa kay Third Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, wala sila sang abiso nga nabatod bahin sa SOMO gikan sa higher headquarters. Gani magapaday ng ilang regular security operation. Sa tunga sini, parayon ang pag-agda ni Pasaporte sa mga katapos ang rebeldeng grupo nga magpanaog na, magbiya sa hublag kag mag-upod sa ilang pamilya, hindi lamang sini nga Paskwa. Sunod sa kay Pasaporte, on the run ang katapos ang NPA dala sang padayon nga operation sa military. Gani hindi na sila makatipon pa sang kinaandan para sa pagsaulog sa Communist Party of the Philippines nga anniversary sa December 26. Sining 2022 may 39 ka mga encounter sa rebeldeng hublag sunod sa kay Pasaporte kag tuman kadako sang ilang nga naagom nga kaperdihan, ilabi na sa pag-neutralize sang ilang mga high-ranking officials kasubong nanday Erickson Acosta nga Deputy Secretary sa Komiteng Rehiyon Negros kag Romeo Nanta nga Regional Head sang New People's Army. Wala siyang advice nga sumo. We continue our regular security operation. Kung invitation sa ila is to vote
out to their family and abandon the armed struggle dahil kung sa Negros wala na dwindling and wala na ang suporta sa pumuluyo. So ang akon sa ila, take this opportunity na manaog, return sa atong gobyerno. Sa number 2, masobra sa 2 million pesos nga balor sang table eggs kag mga manok ang tigayon nga gin-ship back sang probinsya. Suno kay Dr. Shinli Hemoya sa Provincial Veterinary Office sa December 1 to 9 nila nga apprehension report, may 1.5 million pesos nga balor sang table eggs gikan sa South Cotabato nga may kaso sang bird flu ang ilang nga na-intercept sa entry point sa Kabankanan. Kag ila initigayon nga gin-ship back. Ang table eggs isa sa ginadumilian sa ginapatigayon karon nga banning sang probinsya kasunod sang kaso sang bird flu. Dugang pa ni Hemoya, sa December 1 to 9 nga report may na-intercept man nga mga fighting cocks nga wala sang permit kasubong man native nga chicken. Sa kabilugan 2,230,258 ang balor sang ila nagkaladakpan. Padayon man ang hugot nga pagbantay sang African Swine Fever Task Force sa mga points of entry sa probinsya. Humalin Disyembre 1 tubtub 14, 207,904 pesos ang bilisang pork kag pork products nga na-confiscate sang ASF team sa mga puerto kag iban pa nga entry points. Suno kay Hemoya, sa ilang apprehension report, 422 ini ka kilo kag 695 naman ka mga tubs o compacts. Kadaman sini ang tigay na intercept sa mga puerto sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginaprubahan na sa Department of Energy verbally ang ginaduso sa karon ni Bacolod City Mayor Abby Benitez nga power plan ini sa tuyo nga papanubo ang bilisang kuryente. May report si Nico Delfin. Sa Consumers General Assembly, ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga nag-okay na ang Department of Energy sa ginduso nga plano angot sa pagpanubo sang balayran sa kuryente kag iya na lamang ginahulat ang official approval agod mapatuman ang power saving measures. May ara na breakthrough. I think I have a few ways. I have a few suggestions. I have formally written the Department of Energy. Kabalogin ni ang Seneco kung ano ang akong tong gin-propose sa ila. Verbally, nagsiling sila okay. Gahulat na lang ko sa official approval or statement halin sa Department of Energy para ma-institute na ang mga power savings measure para mapanubo naton ang kuryente diri sa aton. Ginsiling sang alkalde nga kabahin siya ginduso nga tikang among pagbakal sang bulk supply halin sa mga power suppliers gikan sa probinsya kasubong sa mga solar power plant kag biomass power plant. Bilang contestable consumers, sara makabakal sa manubo nga power cost sa mga power generators ang syudad nga magaresulta sa pagnubo man sang balayran sa masobra 3 pesos per kilowatt hour. Suno kay aning Energy Regulatory Commissioner Attorney Aina Magpali Asirit, ang pagmahal sang coal, pagsaka sang value sang US dollar kag pagsaka man sang presyo sang produkto petrolyo nalakip sa mga kabangdanan sang pagtaas sang balayran sa kuryente. But now that market prices have risen, it is sufficient to pay for their feed-in tariff. That's why the ERC has suspended the feed-in tariff. Nagapati siya nga pinaagiman sa mga alternative power supply kasubong sang renewable energy halin sa solar kag biomass power plant sarang mapahagan-haga ng pagmahal sang balayran sa kuryente. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka teacher nga isa man ka artist ang tigayon nag-improvise ang iya nga e-bike nga mangin solar powered. Karon pati ang iya nga studio solar powered man. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Mga duha na katuig kining hybrid nga solar powered nga e-bike sang artist kag teacher nga si Romel Cadigal. Halin sa isa ka regular nga e-bike, iya ini gin-improve para hindi na kinahanglan pa magsaksak o kon magkonsumo sang kuryente.
Ginpang design na niya ini sa mga parte sang daan nga mga TV kag sliding window kag iban pa nga mga butang para magbakod pag gitulukon. Halos tanan nga gitakod diri made of plastic para hindi mabugat. Naka-pattern sa microcars sa Europe ang iya sini nga e-bike. Pagin pattern ko ni siya, Europe, mga Europe, balang they're using microcars sa Europe. Iti mostly dito yung electric cars na ganyan mo. Iti in the future, yung madula, yun yung fossil fuel mo. Kag, manong isa na katuig ang naligad sa nag-igo ang bagyo nga Odette sa probinsya. Halos isa man kasi mana nga wala sa kuryente sa ilang nga lugar. Kag bangod sa sini nga solar-powered bike, nakuha niya sa gihapon nga makapaandar sa suga, electric fan kag mag-charge sa iyang cellphone pati na mga gadgets sa iyang mga kaingod balay, pinaagi sa sini nga solar-powered bike. During the time of Odette, bala, so naka-set up na niya ako yung solar-powered nga vehicle mo. So, convert ko that to 20, man nga, no? So, padragan ako extension cord, kato sa balay. So, di ba during the Odette is wala kuryente for how many days? 5 days. So may kuryente ko Japon. Da ka nagkuha na sa ibuyan Yes, ka-generate siya ano. Samtang Kuryente. nagbuhay burhod wala kuryente ikaw na kanya. Yes. Kung fully charged, makadalagan inisang 60 kilometers. Ginagamit niya pa inigani sa pagkadto sa eskwelahan kag sa paglibot-libot. Kag bangod sang natabo nga bagyo nga Odette, napinsaran niya nga himuon nga solar-powered man ang iyang studio. Ang mga suga, ventilador, speakers, nagakuha sang power supply gikan sa init sang adlaw. May battery nga makastore sang energy. Kag, kung gabi o kung brownout man, may kuryente siya sa gihapon. Ari naman niya, pwede ka gamit adlaw gabi. Kaya kung on-grid siya, hindi ka gamit pag gabi. Wala na siya. So ginasunod siya sa ginakuha sa battery na store. Storage sa battery, pwede mo siya magamit pag gabi. Kag kun brownout naman, ang iyang studio nagaserbi nga generator set para sa iyang balay. Diri siya nagakuha sang kuryente. Nagadalagan man sa 40,000 pesos ang nagasto niya para sa sini nga setup. Pero ginapanomdom niya lang ang long term niya nga masave nga kwarta sa pag-setup sini. Kag take note, hindi siya engineer. Kag initanan, DIY lang o kun do it yourself. Pero syempre, nangayo man siya sang advice sa may mga ihibalo nga electrician, ilabi na kung electrical ang ginakuti niya. Makita man sa iya nga mga modern contemporary art pieces ang iya pagka-environmentalist, naka-pattern ini sa mga elements. Wala niya gina-reproduce ang iya nga hybrid nga e-bike para ibaligya. Kaya para sa iya, hindi ang isa lamang ka art piece. Pero for now, why ko siya nakita nga for reproduction, this is just a moving art piece para sa akin to raise awareness about climate change, about recycling. So mo siya nga ako niya for example, maglakad kami, no, gwapo sa lakyan. Di na siya halin. So maka-educate ka bala, pa-educate ka tao through sang imong medium. Bilang isa ka teacher kag isa ka artist, gina-advocate niya ang pagpalapdag sang importansya sa paggamit sang renewable energy para mapahagan-hagan ang epekto sa climate change kag mapangapinan kung ano pa ang nagapabilin sa palibot. Barb, sa dalagan sang stories na today, sa tunga-tunga sa mga sitwasyon, renewable energy makasalbar sa aton. Green is in Ruming. Para sa bayo mo, green. Siyempre, natural no Ruming, no? Kag ano na siya ya. Kag dito pa kadto siguro, good Barb. Dira ta mapabalik. Correct. Kagamay itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.